Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Kampo Tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang Tigululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang Tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tigululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multipurpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon
pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura, illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon. Pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas. Ukon, pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kung bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDBDD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna ng alas 5 sa hapon. Basta Radio Bombo! Maayong hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Yan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita dito sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS. Pet sa 20 na kita karon sa bulan sang Nobyembre 2021. Sa aton sini Christmas countdown, mayara na makita sang 35 dias nga nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Sa aton sini nga mga headlines mga kabombo, PIDEA Region 6, aminado nga dapat hugot ang pagbantay sa coastline sang pungsod agon hindi makasulod ang imported nga mga illegal nga druga. DENR nagpahanumdum sa mga political aspirants sa gila supporters nga hindi pag-ilansang sa puno sang kahoy ang campaign materials. Samtang numero sa mga turista nga nagasulod sa isla sang Boracay, nagdamo na sang 4 gid kapilo. Chinese businessman nga nagamaniho sang SUV nga nabungguan sang motorsiklo nga ginamaneho sang call center agent sa Bacolod, ginhilway na biktima nagtaliwan. Samtang isa ka tuig nga bata nga lalaki patay matapos malumos sa tab sa ilabalay sa syudad sang Cadiz. Mga eskwelahan sa kapital sang India, temporaryo ang ginsirado bangod sa mataas nga level sang air pollution. Amoy ito mga kabombo aton sa mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Tagbombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa aton nagapangunang nga balita, aminado ang pinuno sa Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA Region 6
at tuman ka crucial ang mga coastlines sang Pilipinas sa pagsulod sa illegal nga druga nagikan sa iban nga pungsod. Sa interview sa kay Director Alex Tablate, wala na sang dalagko nga laboratorio sa illegal nga druga sa Pilipinas. Bangod na dismantle na ang mga inisang tilikdan nga tuig, kagin-report man inisang Philippine National Police. Bangod sini imported ang kalabanan nga illegal nga druga nga nagasulod sa Pilipinas subong santo sa packaging sang shabu nga ma-recover sa dalagko nga anti-drug operation sunod sa Tablate, makita nga nagikan sa Asian countries ang druga nga ginapasulod sa mga drug traffickers. Apang bangod sa Intel Fusion sunod sa PDEA official, madamo naman nga miyembro sa drug syndicate ang ila sini nga dadakpan. Sunod sa kay Tablate, ginabugusan ang Pilipinas sa madamo nga isla kag malaba ang coastline sa pungsod, gani diri nagalabay ang imported nga druga. Ini ang kaangay nagid lamang sa tunga sang ukon sang tunga sa tonelada nga illegal nga druga nga re-recover sa raid sa PDEA kag PNP sa Zambales kung sa ding gilalantaw nga sa kadagatan man ini naglabay. Wala naman nagapati si Tablate nga may recycling sa bayan sa illegal drugs sa mga konfiskar sa otoridad, ilabi na gid ko nakasulod na ini sa evidence room. Sunod diri tatlo ka opisyal sa PDEA ang nagauyat sang liyave sa evidence room, gani hindi ini mabuksan sa isa lamang katawo. Kung na-inventaryo naman ang shabu nga na-recover sa bypass operation, ginapasulod ini tanan sa evidence room, gani hindi ini pwede mabuhinan. Mahimo lamang ang recycling sunod kay Tablate kung ginkuha sa operatiba ang shabu antes ang inventory sa bayan sa recoveries sa bypass operation. Napakahaba ng coastal areas natin. And those are areas in which these imported drugs are forced through. Yung nahuli dun sa Zambales area. So, ano yun? Kumbaga, galing ano yun, coastal area ang ano yun, pasok no. Kaya nga lang is nakuha natin. We're very fortunate na na-recover yung mga drugs na yun. So, basically, ito yung very crucial ngayon, coastal areas natin. Ang kabay sa pagpahig ni PDEA Region 6 Director Alex Tablate. Nagpahanumdum ang Department of Environment and Natural Resources o DENR sa mga aspirant sa 2022 elections nga likawan ang paglansang sang campaign material sa puno sang kahoy. Sa interview sa Bombo Radio kay Edgardo Rostata, pinuno sa Provincial Environment and Natural Resources Office Negros Occidental, magapapanaog ang DENR sang notice sa mga local government units o LGUs nga naga-remind sa mga aspirants nga ginadumilian ang paglansang sang campaign posters sa puno sang kahoy. Sa tiyon sang campaign period, suno kay Rostata, may gina-designate man ang Commission on Election o COMELEC nga lugar sa diin sarang makatapik sang campaign materials. Dapat man nga i-remind sa mga kandidato ang ilang mga supporters nga hindi magbutang sang campaign material sa puno sang kahoy. Bungod ini ang ginadumilian sang layi. Ang Section 3 sang Republic Act 3571 ang nagadumili sang pag-utod, pag-destroy kay paglansang sa mga kahoy sa public roads, park, eskwelahan kay iban pa nga public areas. Kinadumilian man ini sang Presidential Decree number 953 nga nagapina sa violator sang pagkapreso sang 6 ka bulan tubtub 2 ka tuig o kon multa nga 500 pesos tubtub 5,000 pesos o kon duha depende sa discretion sang korte. Sa tinalikdan niya eleksyon suno kay Rostata, mayara sang uplan kakas ang DENR kag COMELEC kung sa diin ginhatagan ang poll body sang listahan sa mga kandidato nga nakabutang ang pangalan sa campaign materials. Sa DNR yung site, kami iya pangunaman sa pagparin doon sa kandidato, pagkapig sa mga campaign materials sa kahoy. Panaog kita sa something lang information to LGUs, to mini local government units, recovery yung dato, no? Sige na-remind natin sila nga pagpanglansang kapag pagkapit sa mga non-common poster areas, region, especially sa mga puno, no? O mga kahoy along the highway. Ang kabayan sa pagpahayag ni Penro Negros Occidental Head, Edgardo Rostata. Samtang nagpasalig ang Police Regional Office 6 o PRO 6, nakanda sila nga magbulig sa seguridad sa mga universidad kag kolehiyo kadungan sa pag-resume sa limited face-to-face classes sa pili nga degree programs. Sa interview sa Bombo Radio ka PRO 6 spokesperson, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, lantawon sa police kung ano ang mabulig sini sa universities and colleges
sa pagbukas ng klase. Ini ang kaangay na gid lamang sa deployment sa entrance kag exit sa eskwelahan o kun sa major streets kung sa din maggutok ang dalagan sa trafiko. Sunod sa kay Solis, available ang tanan nga police units sa pag-assist sa mga universities and colleges. Kaangay na gid lamang sa pagbukas ng 3 ka elementary schools sa Western Visayas sa Nobyembre 15. Gin-report naman sa Department of Education nga madlagon ang openings ng pilot nga limited nga face-to-face classes. Sa tion nga maghingo sa assistance sa mga eskwelahan sunod sa kay Solis, nakanda man ang mga polis nga mag-extend sa anuman nga bulig. Sa karon wala naman sa may na record nga insidente nga naangon sa pagbukas ng classes sa Region 6. Ginasunod naman ang minimum health protocol sa mga eskwelahan. Discuss man namo ni Governor Lacson, no, if we can also reopen ang Ginpalabot sang Regional Director sa Department of Tourism kay Negros Occidental Governor Bong Lacson ang posibilidad sang pag-resume sang flights sa mga aeroplano nagikan sa Bacolod Silay Airport padulong sa Clark Airport, vice versa. Kahapon nagsapot si Director Christine Mancinares kay Lacson kung sa din daw kaangay nga nangin homecoming niya ini sa Kapitolyo kung sa din ini nagserbi bilang Provincial Tourism Officer antes na assign sa Regional Office ng DOT. Sa interview sa Bombo Radio kay Mancinares, may gindaho ini kay Lacson nga magazine sang Asian Traveler kung sa din na feature ang Negros Occidental sa pagbuligay sang DOT Region 6 kag sang magazine. Ginistoryahan man sang duha ka opisyal ang pagbakuna sa mga tourism workers sa probinsya kung sa diin ginihingyo ang bulig sa mga tourism officers sa mga LGUs. Namuno man si Mancinares ni Mancinares ang posibilidad sang pagbukas liwat sang flights padulong sa Clark Airport nga isa man sa mga gateway sa Pilipinas. Sunod sa DOT Regional Director, mas madamo pagid nga biyahero ang makiter sang pungsod kung mag-resume ang flights sa nasambit nga airport padulong sa iban nga probinsya. discuss man namo ni Governor Lacson, no, if we can also reopen ang aton nga connection sa Clark Airport going to Bacolod. Considering nga ang new Clark Airport isa sa bag-o nga airports na naging open during this pandemic, kag gina-expect naton nga ini isa man sa mga international hubs nga maga-receive sa aton nga mga international tourists, no, in the coming months. Ang kaban sa pagpahayag ni DOT Region 6 Director Christine Mancinares. Samtang halos nagpilo na subong sang 4 ka beses ang numero sa tourist arrival sa isla sang Boracay sa Malay, Aklan matapos sa ginpahalugan ang requirements sa mga fully vaccinated tourists. Sa interview sang Bombo Radio kay Department of Tourism o kon DOT Region 6 Director Christine Mancinares, hindi na kinahanglan ang negative RT-PCR test result sa mga turista nga fully vaccinated kung magsulod sa isla sang Boracay. Sa tilikdan nga binunan sunod sa kay Mancinares, 600 to 700 lamang ang daily arrival sa Boracay apang sa karon nagsaka na ini sa 2,400. Nagahingyo naman ang DOT sa mga hotels, resorts kay iban pa nga tourist accommodations nga buligan ng ila clients sa pag-comply sa mga requirements agud nga mas mahapos para sa ila ang pagkumpleto sang kinanglanon kag hindi na magbalik-balik. Sa pagbisita ni Mancinares kay Governor Bong Lacson kahapon, nagpaambit man ang Kapitolyo sa mga best practices agud nga wala sang hassle sa nagatransaksyon paagi sa SPAS. Ang ginareklamo naman sa mga gusto magsulod sa Boracay. Sa karon 24 oras naman nga activated ang team sa Aklan Provincial Government nga nagatender sa nagasumiter sang requirements agud nga makasulod sa Boracay. Nagalaw naman ang DOT official nga mas magadamo pagid ang magbakasyon sa Boracay kung magbukas ng Pilipinas sa mga fully vaccinated travelers nagikan sa green list countries o kung mga pungsod nga may manubo nga kaso sang COVID. Nag-shoot up ang ilang mga applications nga na-receive. Sa 2 days na receive sila sa 5,000 applications. So they're trying to manage it now. Nag-request kami nga magabulig man ang accommodation establishments ang hotels and resorts naton to make sure nga ang ilang mga confirmed guests ma-assist na nila sa requirements nila nga mangin complete na before i-submit para hindi magbalik-balik. Ang dugang pagpahayag ni DOT Region 6 Director Christine Mancinares. Nagpaandam ang pinuno sa Bacolod City Police Office o BCPO sa mga nagaplano
nga magbaligya sang firecracker sa masunod nga bulan nga siguruhon nga nakaproseso sang permit nagikan sa city government sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, nakabato ni isang impormasyon nga may nagaproseso na sang permit nagikan sa city government kay gintalana sa Nobyembre 23 ang public hearing. Wala naman sang ginsumiter nga requirement sa BCPO bangod sa city government lang ginakuha ang permit kag magapahibalo lang ang government center kung may nahatagan na. Sa kinaandan suno kay Martir, nagapwesto ang mga firecracker vendor sa tupad sang St. Paul II Tower sa reclamation area. Suno sa BCPO Director, dapat niya mag-comply ang mga negosyante sang requirements bangod sila ang pagadakpon kung wala sang permit kag sila ang mamultahan. Pagasundo naman ang minimum health protocols kung magbaligya ng mga vendor sa reclamation area. Subong pa lang, nagpanawagan naman si Martir sa mga vendors nga hindi pagbaligyaan sang palupok ang mga kabataan. Yes, of course, kung i-violate, kung wala kami yung permit, nakpangin ka mo pag may complaint sa inyo. And I think the location of fireworks and firecrackers display na sa, kung ma-approve na sa automatic, also promise to strictly enforce man sang COVID protocols natin, social distancing, wearing of face mask, so may mga hand washing area man sila, entrance and exit sa reclamation. Ang kabayan sa pagpayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang sa ibang pinatulog po nga balita lokal, ginatugyan na sa Bacolod Police Station 1 sa pamilya sang call center agent nga nagtaliwan matapos nga makabunggo sa SUV sa intersection sang Dalan Lacson kag Dalan San Sebastian kahapon sa Kagahon kung mapasaka sila sang kaso batok sa driver sa SUV na isa ka Chinese businessman. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Major Romel Sarona, ang Station Commander sa Bacolod City Police Station 1, nag-ayo ang pamilya sang call center agent nga taga Barangay Mandalagan nga hindi na lang paghingadlan ang ila sini nga himata. Sunod sa misis sang biktima, padulong aya sini nga bana sa trabaho kag mahimo nga madasig ang dalagan sa iya motorsiklo bangod malate na ini sa iya sini nga shift. Pag-abot sa intersection sa Dalan Lacson kag Dalan San Sebastian, nakabunggo ang motorsiklo sa SUV nga halin naman sa west padulong sa east direction kag ginamaneho sa negosyante nga si RD Ong. Bangod sa katodo sang impact, naglabog ang call center agent sa iya sini nga motorsiklo kag gindeklarar nga dead on arrival sa hospital. Wasak naman ang motorsiklo sini. Sunod sa kay Sarona, ginhilway na kagabi si Ong bangod naglapse na ang reglementary period of detention apang mahimo nga makafile sang kaso ang pamilya pinaagi sa regular filing. So, sunod naman sa Station Commander, reckless imprudence resulting in homicide. Ang kaso nga salang mapasaka sa Chinese businessman, apang salang man sila nga makaareglohanay upod sa pamilya. Ang saka-SUV, halin siya diri sa may west to east, pasaka siya diri sa may pagbini tali, may sabok siya. Ang tagabot diri sa may Lacson San Sebastian intersections, nagbungguan na sila sa isa ka motosiklo. Saka kusog sa impact, ang motor galabog ang sakay sa motor, kag ang motor damage kito kag ang salakyan. Driver sa motor gitala to sa isa ka hospital pero gindeklarar nga dead for arrival. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Romel Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Patay ang isa ka tuig nga bata nga lalaki matapos malumo sa tab sa banyo sang ilang nga balay sa siyudad sang Cadiz City, Negros Occidental. Suno kay Police Lieutenant Jena Fernandez, Deputy Chief sang Cadiz City Police Station, ginpabayan ang bata nga naghampang sang tubig sa sulod sang CR. Suno kay Fernandez, wala na deparahan sang iloy ang bata abang madyara ini sagwa sang ilang nga balay. Sang ini ang nagbalik sa sulod sang ilang nga balay, iya na lang nasapuan ang bata nga nagatuwad na sa tab kag wala na nagahulag. Gindala ang bata sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Edad sinisang bata, mga more than 1 year old pa lang siya. Paligo ni siya, ma'am, sa tab. So, napabayan, inisang iya iloy, kag sang iya nga tiyo. No? Nga sagwa sang ila nga balay, nag-aara sa baybay. Kaya ang ila ni balay, lapit lang sa baybay. Wala nila natulupang dan, ata, at una sa tab, kag naghamping nga okay lang man to siya, kag naghahampang-hampang lang man. So, naglakat-lakat sila to sa baybay, kag katanaw sa mga kabataan nga hinampang. So, pagbalik nila, kita na ning bata nga ara na sa tab, wala na lifeless na siya. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Jena Fernandez, Deputy Chief sang Cadiz City Police Station.
Lito na kita sa aton sini nga good news nalipay gid. Nga nagpadulong sa estasyon sa Bombo Radyo Bacolod ay isa ka senior citizen na tagpasakom sa 1-2 Panalo Part 20 promo sa Bombo Radyo ka Star FM na araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa. Matapos nga magdaog ini sa daily draws ng promo. Sunod sa kay Aurora Arguzar, ang residente sa barangay Mambulak, Silay City, nagapalahi ini kagabi sa ilang nga mga bayo sang ginlawag. Ang iya siningang ngalan bilang mapalaron nga daily winner. Sunod diri tuman na iya sini pasalamat nga siya ang nagdaog, bangod kalingawan na sini ang pagpasakop sa mga promo sang Bombo Radyo. Gani aga pa ini naghimos, ka nagpadulong sa estasyon sang Bombo Radyo, kaupo siya bata agud nga kuhaon ng premyo sini nga 500 pesos nga cash kag sa 150 pesos nga balor sa groceries. Ang cash kaya nadagaan iya ibakal sa dugang proof of purchase agud nga magpasakop liwat sa promo. Nagpangagdaman ini sa mga kaingod nga magpasakop man sa promo agud nga magdaog kaangay niya. So una nga hatag 100, kaduha nga hatag 200, ikatatlo 300, ikaapat 400, tag 500. kalima 500. Ate, ang himuon ko ni, maka naman liba purchase para nga makabutang 1 million. Abaw. Ang kamay sa pag-award sa daily winner nga si Aurora Arguzar. Kag sa ato na katapusan nga balita, kadto kita sa luwas ang pungsod sa Pungsod, India. Temporaryo nga ginsarado ang mga eskwelahan sa kapital sang India bangod sa tuman kataas nga level sang air pollution kung sa diin nagaka-eksperyensyahan na sa mga pumuluyo ang poor visibility. Suno kay Bombo correspondent Marites Laksinto Kalyanakumar, nagikan sa Coimbatore, Tamil Nadu, India. Toxic ang hangin sa Delhi bangod magluwas nga madamo diri sang industrial buildings, madamo pagid ang sang salakyan ang mga pumuluyo bangod sa sa pagsaka sang level sang air pollution. Sunod sa Pinay nga nakapamana sang Indian, ginban sang gobyerno ang pagsulod sa mga trucks nga wala man nagakarga sang essential goods padulong sa Delhi. Ginsarado man ang eskwelahan kay ginengganyo sa gobyerno ang work from home. Ang temporary closure ang tubtub lamang subong nga weekend kay panilagan pa ang pollution level sa Lunes. Suno kay Kalyanakumar, isa man sa variables ang air pollution among pagsunog sa mga mangunguma. Sang ilang atalamnan kada tapos ang patubas, gani madamol ang aso. Tinalikdan nga semana nagpatigayon ang mga Indians sang Diwali Festival kung sa diin pila ka adlaw ang pagpalupok sang firecrackers. Apang gamay lang ini nga factor suno sa Pinay. Suno diri madamo ang pabrika sa Delhi kag tuman kadamo ang salakyan sa capital sang India kung sa diin madamo ang pamilya nga nagapanag-iya sang pila ka salakyan bangod hindi nila luyag nga mag-commute. Bisan ang teenager nga bata suno sa iya ang ginabaklan na sang ginikanan sang salakyan para matalunsay nga mabiyahe. Suno kay Kalyanakumar, barato ang salakyan sa India bangod madamo ang car manufacturing companies didto, gani bisan ang imol ang makasarang magbakal. Timban sang CM ang pagsulod sang mga truck nga wala nagabit-bit sa mga necessities ang basic needs ng tao, wala ginapasulod ginban. Pag ang school dogin ating sarado ata ang mga government ang mga offices kag schools temporarily wala sila sang eskwela kag wala anay opisina. Ginang encourage nila nga work at home anay samtang hindi pa manami ang palibot. Ang kaban sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Marites Laksinto Kalyanakumar, nagikan sa Coimbatore, Tamil Nadu, India. Philippine Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Amoy ato mga kabombo ang kaundan sa ato nagapaunang nga mga balita. Antes kita magtakop, aton anay panumbalikan aton si mga headlines. PIDEA Region 6 aminado nga dapat hugot ang pagbantay sa coastline sa pungsod agud hindi makasulod ang imported nga illegal nga druga. DENR nagpahanumdum sa mga political aspirants ug ila supporters nga hindi pag-ilansang sa puno sang kahoy ang campaign materials. Samtang numero sa mga turista nga nagasulod sa isla sang Boracay nagdamo na sang 4 gid kapilo. Chinese businessman nga nagamaneho sang SUV nga nabungguan sang motorsiklo nga ginamaneho sang call center agent sa Bacolod, ginhilway na biktima nagkaliwan. Isa ka tuig nga bata nga lalaki patay matapos malumos sa tab
sa ilang nga balay sa syudad sang Cadiz. Mga eskwelahan sa kapital sang India temporaryo nga ginserado bangod sa mataas nga level sang air pollution. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna 5 sa hapon, kag amuyad to. Ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko, bag-o, mainit-init pa ang mga balita dili sa Bomba News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw, Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, petsa 20 sa bulan sang Nobyembre 2021, kag sa aton sining Bombo Radio ka Star FM Christmas Countdown, we have 35 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition upod sa gihapon sa kay Bombo Zaldi Foro II. Kag sa gihapon ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones. Ang aton sining Bombo News Analysis may tigulo Politics. Sa subong hugada, mga kandidato nagapamot na. Kanya-kanya nga porma imo makita sa nagkilinlain nga bahin sang media. Bangod sa influensya sa mga pelikula, ila abilidad na guluwa na. Kung isa-isahon ta, may aras ang dramatista, karatista, kag komedya. Politics ang lapnago na. Lain sa kinaanda naton nga tinaga. Ang butsilingon, libog sa ulo ang resulta. Kung imo ispilingon, ikaw ang masuka. Politika ang ginakutaw-kutaw na. Ginahimo takaladlawan ang aton banwa. Pumunuyo hindi nila kaagwanta sa mga tinunto nga ginabuhat nila. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ang ginpadala ni Chufilo Aranda sang Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio